Kag sa number 1, madayon kag paday ng pagpanghanda sa Commission on Elections para sa Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections. Inisuno kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nga yari karon sa Bacolod para sa 4 ka adlaw nga post-election assessment. Sa press conference nga hapon ginsiling ni Garcia nga mayara man sila sa impormasyon nga nabaton nga may pending nga bill nga nagaduso sang pagkambyo sang 3 ka tuig padulong sa 4 ka tuig nga pagpungko sa mga barangay officials kag ini ang mangintubtob lamang sa 2 ka term. Iya ginsiling nga hindi nila luyag nga ma-preempt ang mga desisyon sang Kongreso. Gani, padayon lang ang ilang preparasyon sa Bske sa December 1, 2025. Inibisan pa masiling nga may posibilidad nga hindi madayon. Mga 55% na sila sa preparasyon. Sa July 1 to 11, patigayunan na ang registration kag padayon ang ilang information dissemination. Ginapaabot nila ang pagdugang pagid sa mga botante. Sa Bske, pwede makakampanya sunod kay Garcia ang mga lokal nga opisyales para sa ilang kandidato pero nagapaadam siya sa premature campaigning. Sa October 1 to 7 nakaschedule ang filing sa COC kag sa pag-file sa COC ginakabig na mga nag-file bilang kandidato. Ginasulit niya man nga likawan ang paggamit sa mga resources ng gobyerno sa kampanya. 7 a.m. to 3 p.m. ang botohay sa Bske pero magapabilin sunod sa iya ang early voting kung 5 a.m. to 7 a.m. voting para sa mga PWD, senior citizen kag mga nagabusong. Ang mga bumuloto nga yara sa lugar nga apektado sa bulkan kanlaon magaboto sa gihapon sa special voting centers. We were informed from reliable sources that the Congress is about to finalize yung pong final version ng bill and therefore it will contain the provision that the election by December 1 will have to proceed. And I think po the term of office na pinag-uusapan nila doon for our Barangay Bske ay 4 years. So there will be a fixed term of 4 years instead of 3 years subject only to one re-election. Of course, habang papunta sa tinatawag na Bicameral Conference Committee, it can change. But in the meantime, at least when it comes to whether to proceed or not to proceed, it's a go. At sa COMELEC naman po, even if there is a possibility, for example, na baka hindi nga matuloy ang election, we have still to proceed with our preparation. Kasi ang hirap po niyan. Alam niyo po, bawat araw, bawat linggo, napaka-importante sa COMELEC, mawala sa amin isang araw, isang linggo, ay magko-compromise mo yung aming paghahanda.